Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 7:58. This time check is brought. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Action Hotline! Mayong aga naman sa ato ng mag-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline ay karon nga adlaw Sabado na kita. Agosto 29, tuig 2020. Action Hotline! Katapusan na kita nga Sabado sa ikawalo nga bulan. Kumusta kamo mga kaaksyon naton? At least siling nga aga, hindi gid man na tuman kapaang ang panahon na bangod man nagaguom ang aton kahawaan. Pero of course, halong lang no, sa pilag ka mga luyag magpauli sa ilang mga hometown. Ambot kun kumusta subunga ang sitwasyon kung nagabiyahe ka halimbawa. Pasahero ka nga nagalin out of town na nga nagasakay kung bala may mga bases pa nga nagabiyahe kag kung ano matabo sini kay way gyapon yaw laka-laka pa sa latulato sa mais ang nagabiyahe nga madipasay nga salakyan diri sa aton sa bahin sang Metro Bacolod. Tikon in kaso nga magsakay ka karon sa series bus, amo na ganing gina-encourage sang mga opisyales diri sa Bacolod, partikular na sang Interagency Task Force nga kon mahimo hindi na lang kamo magsulod diri sa Bacolod, no?
magpaninguha kapin pagid sa luyag ya magsulod di nga way man lang sang importante nga mga transaksyon. Hotline. Ikaduha kita karon nga adlaw sa ginapatigayon nga mass testing diri sa Bacolod. Atensyon, daw kay iti ang schedule karon nga adlaw. Iplastar tayo na liwat karon. Ano ba lang nga mga barangay ang schedule o gintalana para sa ikaduha na nga adlaw nga pagpatigayon sang swab testing. Hotline. Aksyon at tayhupon checking in diri sa aton nga pagpangalagad, and of course ang aton pagpanamyaw sa mga nga nagatutok na karon nga aga. Now, hindi lamang sa on-air kundi pati na sa online. Hotline. Mga listeners naton dira nga naga-monitor pagi sa Facebook Live sa Aksyon Radio Bacolod. Welcome na welcome sa aton nga pagpangalagad. May available dira nga chat room para nga pwede kamo magkapadala sang inyong mga mensahe. Hotline. Hindi lamang sa Facebook Live, kundi ang mga nag-upod man paagi sa aton sining nga YouTube. No? Paagi sa YouTube, pwede man kamo dira makapartisipar. Hotline. Ano madalag ko nga balita nga aton tutukan na karon nga aga diri sa inyo panatuntunan Aksyon Hotline. Action Hotline. 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Dire kita ho sa mga nadalag ko nga mga balita sa lokal no nga aton tutukan karon nga aga. Ang update sa kadamuon sang nakakuhaan sang RT-PCR test kahapon. Damo-damo na pero may ara pa. Lalabuton kagang target nga 5,000 pamangkot sini. Malabot ayan sang syudad karon sa ikaduha kag katapusan nga adlaw na sang mass testing. Hotline. AFP medical team yari na sa Bacolod. Tiyang taga DOH nga medical workers ginapaabot man nga magakari within sini nga simana. Hotline. Tikabay pa kung hindi gid man subong mapadasig kung tani ang ila pag-abot diri kay dako ini nga bulig bangod man sa kawadon sa mga doktor kag nurses nga ang kalabanan kung waay nag-leave, nag-resign sa trabaho. Hotline. Ang record man kung kaso sang COVID-19 diri sa aton sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental hibaloon tay na karon dugay-dugay sa ginpagwa man kahapon nga record sang Department of Health. Hotline. Lokal nga panguluan sa Bacolod karon nga adlaw ang balantayan tamo ni. Kung malabot ang target nga 5,000 ka mga individual, 5,000 halimbawa ka mga kunuaan abi sang RT-PCR test. Ang pamangkot pagkatapos sini nano ang himuon kag bala padayunon sang syudad sa Bacolod ang ginapatuman nga restriction sa komunidad, no? Especially ang pagpauntat sini sa ila sa paggagwa o ang restriction nga ginadumilian nga magagwa sa tagsag kamapuloy-an ang wala man lang sang importante nga mga trabaho o kun mga essential workers. Hotline. Hibaloon tayo nagkaroon na kay kung ang probinsya sa Negros Occidental, kung di buwas sila yung mag-aumpisa, way man ginaktualisang lockdown niya sining nga mga banwa kag syudad, no? Atong nasakupan sang first phase na nga gining ginapatuman subong nga mass testing. So muna ang tinguan naton karon makuhaan sang update and hopefully sining nga hapon kung magtakop gid man kiti alas 5 nimo ang nabutang di nga schedule nga matapos ang mass testing. Hopefully may ara man sila assessment gilayon nga himuon para bos kay balong publiko kung anong matabo sa mga restriction diri sa Bacolod. Hotline. Pero kung nagtawon tayo sa iiong ginapapanaog na Mayor Bing Nunadia ti until kuan pa 31 daw katapusan nga adlaw sang Agosto
ini nga restriction. Action Hotline. Alas 8:06 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Mantis na ton kadtuan ang pila ka mga mayor nga matalakayan ta karon yang nga aga unahon ko lang pagchekyar sa patrola upod kay Aksyon Alvin Graba. Now ginlabayan niya mga lugar nga amo ni siya ang schedule para sa ikaduha kag katapusan nga mass testing diri sa Bacolod. Now, take note nga ang Bacolod City ang schedule karon iya nga adlaw mga lugar ini nga nasakupan number 1 Takuling, no? Ang Takuling alas 8:30 sila nga aga maumpisa dira sa Takuling Gym sa lugar mismo sang liga ng mga barangay president. Action Hotline. Alas 8:30 man tudto alas 10 ng aga ang mga lugar Handumanan Kabog kag Pilisa dira kamo sa Handumanan Gym. Action Hotline. Alas 8:30 man karon nga aga ang schedule sa Barangay Mandalagan ang Vinio Mandalagan Elementary School. Action Hotline. Karon nga aga man ang iya sa Barangay Mansilingan dalagko halos kalaban nga mga barangay subong A.L. Jaime Elementary School ang inyo Vinio. Alas 9 tubtob alas 11 man sang aga ang Sumag, Panukoy, Punta Taytay, ang Vinio, Sumag Gym. Action Hotline. Kag karon sa hapon, alauna tubtob alas 3 ang iya sa Barangay Tangob nga schedule dira sa Tangob Gym. Action Hotline. May mga numbered barangays, alauna imidya tubtob alas 3 ang hapon ang Vinio sa Bay Center kag ini nga mga barangay ginalakipan sang barangay 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 20, 29, 30, 31, 32, 33, 37, 40, and 41. Action Hotline. Alauna, imidyaman karon sa hapon ang schedule sang Alihis. Dira sa Alihis Gym. Kag ang Vista Alegre, alauna imidya, tubtob alas 3 ng hapon man schedule niya, ang Vinio Vista Alegre Gym. Action Hotline. Check karon talang nagkaron. Nagpirang patrol sining agagin komisyon ta. Ginlabayan na ning mga lugar kag lakip na kung anong sitwasyon dira karon sa border area. Patrol reports. Let's have Action Alvin Graba sa patrol. Action Alvin, good morning. Aksyon Art ang sitwasyon diri sa area sang Sumag nagatalithi no sa sining aga. So this time may pila ka mga frontliners man ang nagpahigad but then of course ang mga kapulisan yari gyapon nagapabilin sa Sumag border no. Ang sitwasyon Action Art antes ka makalabot diri sa area sang Sumag border. Sa dalan pa lamang sang Araneta apat na Action Art ang apat ka mga check-up points, tanan-tanan nga malabayan. Number 1 diri nga check-up point sa may dalan sang Araneta if you are in the San Sebastian. So may Lopez San Sebastian Baladampi Action Art. Okay. Nga ginabantayan man sa ang mga kapulisan sa idalo man sang police station number 1. The same Action Art pag abot mo na sa area sang Old Airport. Sa dalan sa gihapon sang Araneta sa idalom naman sang police station number 8. Ang ginabantayan sang mga kapulisan. Medyo stricto Action Art bangod ginausisa man ang mga dokumento sang iban nga mga pasahero sang salakyan di pasahe nga amo mismo ang ginausisa sang mga kapulisan. Sa idalom naman sang police station number 8 may ID, magluwas sina kung empleyado ka, may travel kung may certification ba lang nga nagaobra ka, amo ni Action Art ang ginausisa man sa mga kapulisan. Passing through diri sa area sang Sumag Action Art diin diri kita mismo naga-report sa area sang sa check sa may border mismo Action Art and this time Pero sa ginlabayan mo ang area sa Sumag Gym, kumusta? May mga tao na itong gabat-amat padulong, nakaset up na ang makita mo na ang mga magapatigayon sang swab testing?
May pipila pa lang action art ang nagpanglakaton sa sumag pagkanto sa gym action art. I-check ta ini sila karon kung pila na ka mga tawo ang araman sa sulod sang gym, no? Okay. Dugay-dugay maybe after this. And isang nasaling na action art kaya ginapakodi susperte ka laka sang mga salakyan nga nagasulod. Dira mismo sa border niya. Sa border mismo o sa border mismo. Actually, May nakita ka na, sorry to but in Action Alvin, may nakita ka nga bus, series bus in particular nga nagalabay pa nga nagabiyahe? Amo na action art, isa sa mga naobserbaran ko gid action art. Ano? Sa mga salakyan, nga pribado nga mga salakyan, wala kita so far sa may nakita diri nga mga salakyan di pasahe nga nagabiyahe going out kun halin south go pasulod diri. No, isi-share ba na diri police executive master sergeant Palacios muni ang team leader sa karon mangkutunta ba sir ang may mga bases na nagasulod sir from south going diri sir kay siyempre kagina pa wala ko sa may nakita kagapon sir do may ara pagalinabay. So, subong daw wala na gid wala. So, na-observe namon daw wala na gid may galabay subong basis from south to going sa Bacolod. Okay. So, isa ka baser wala gid sa may naglabay. Wala gid sir sa na-observe ko lang pa kami digina 6 o'clock sang aga. Ang na-observe ko wala gid galabay gid. Ang mga minibuses nga nagabiyahe pasulod bandiri sa aton sa syudad. The same man sir kagapon do may ara pa pero laka-laka wad sir tayo. Pero sa mga aga minibuses gikan magluwas sa Ceres sabi may ara mga minibuses from La Castellana, La Carlota may ara man sir wala. May gas siguro pero do wala gid dalin pa kagina nga check namon sa mga private lang vehicles ang pasahero do wala gid kalabay. Okay. Negative action art no? Si Kay budlay man tuod nga mag-travel ka from migo ko na si Palacios in regards sa kusiya. Yes, ang imo giniyang migo. Station 6 na siya singuna, di ba? Sa Station 3 sa una. Why siya ka 3 sa 6 man. Sa 6? Station 6 no lawi ko sa Station 6. kita ay kami na singuna sang nagatiyog pag Station 6 siya naglawig. Yes, action art. Gani man. Station 6 gid siya. Ang balon mong kotis niya, ihalungan niya. Oo, halungan mo kung sarang kutis mo para hindi ba ang COVID lang ang nagkaroon ng alangan ang COVID may ilang danay. Action art, China siya kando kagamay sa tingog kay ang may face shield. May medical face mask na in patungan niya pagid siyang N95. May face shield pagid. Hindi mo na hindi mo na subong discount Action Alvin nga mga ginahimo sang tagsa ka individual as part of their safety measure man. Yes, sir. Mo gani action na. So ang bisan ang private nga salakyan na subong sa border area, laka-laka ang pagsulod. Yes, sir. Actually, action art masyado kalaka sa manaka ang pagsulod sa mga pribado nga mga salakyan. Okay. Magluwas lang action art sa mga ini mga truck nga may mga dala sa mga delivery truck bla. Okay. May dala sa mga essentials nga amo lang ang kasamiga sulod diri. Actually, kung halin pa ko diri ka action art, why pa rin kung lang taon ta, more or less mga 20 palang gurong nakasulod. Nga private nga salakyan ay ang 20. Private nga salakyan. Private nga salakyan, ang mga tapos may ara mga essentials. Okay. May mga motorsiklo of course, pero gina-checker man nila, ginapangitaan man sa mga documentation na art. Sang nga travel document. Pag-utabi si Sir Palacios kung ano mga requirements, anong impose nila na subong, ng mga regulation sa mga nagasulod? Oo, sir, ano mga requirement ka gina-imposear ninyo sa karon sir, especially sa mga empleyado? Certification lang sa nilang kompanya or I guess di nga work kita sila sa ina nga kompanya kay so parang iban di wala naman niya ginawa naman daw why ko na observe nga nga may wala sila blaya daw brati do wala gid laguro gagwa man ang iban ang daw lobra lagi da ang mga salakyan sir no
alas 8:16 Action Radio Philippine Standard Time. Action Hotline. Parikanta si Action Alvin Graba, amo na ding lugar sa barangay, sa boundary, balasang barangay Sumag. If you remember, sung una itong may mga linagsanay patuya mo, no? Atong hugot man nga bantayan na indra sa border area, man may mga tao nga kisa hindi magsunod sa pulis, perti patong linalisay, no? May sakitan na yung pagani mo. Action Hotline. Debla dito to Action Eden, nga tong inayawan pa sila tudong nagasakay sa carry ito. Oh, this time, ang mga buses, daway nagidman sa nasiplatan si Action Alvin, kay kabalo ka, ang problema kung nagapadulong ka to sa, sa may southern portion sa Negros, kung ara ka dira halimbawa, mag-abot ka sa sulad sang Kabankalan, grabe man ang pilahay ito mo. Man may executive order man, naging papanaog ang mayor, nga stricto man sila to, nga magapatuman sa regulation, tikunway ka certification from point of origin halin sa CHO, tibod na yan ka to, nga magasulod. Action Alvin? Action Art, no? Amo to si Sir Palacios, na mangkat man siya. Si Action Art, okay may kumunik kakita iya sa Station 6. Sa una, kita ay kami na sa una, permi. So for Action Art, tumaling sitwasyon na dire sa area sa Sumag border sa Okay. Siling Pilion, sa nga siling na wala gid kita so far, no? Sa may nakitaan nga mga provincial buses nga biyahe subong nga aga. Pati mga double tire, inang mga taga-Durid, Pulo Pandan, na nga may mga, ang tawag sa atong Blafiera, pero ang mga jeep ng lagko, naway na siyang nagabiyahe. Way man Action Art, ang majority nga nagalabay diri si sininga aga ang mga pribado nga mga salakyan, motorsiklo, Okay. kag ang mga delivery sa essential goods, yung mga truck Action Art. Okay. So amo ni ang sitwasyon diri sa area sa Sumag border dugay-dugay Action Art, base makasulod makita sitwasyon naman sang mga pumuluyo sa siyudad sa Bacolod, especially sa Malabayan sang patrol as to sa mass testing nga ginapatigayon man karon diri sa siyudad sa Bacolod. Okay. Rekta sa patrol with action na nani Kiraw ang ka-action nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod. Action Radio. Action Hotline. Salamat gid Action Alvin Graba, at least medyo matawhay na ang border area, no? Ang mga tao luyag man no, nga mag-cooperate man bangod kada adlaw hindi gid madula, no, ang kadamuon o kon pagsaka sang mga panibag-o nga kaso. Action Hotline. Ma-pause lang ko for some commercial break. Pagbalik ta karon sugpunan tani, check kita sa mga local officials ta nanong latest subong sa ilang monitoring kagahapon man ang medical team sa unis sila maumpisan niya sa AFP sa mga hospital. Magabalik kita pagkaligad gilamang sini.
Hotline. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:21 na. Action Hotline. Tayo ba noon kay kapon initially pag-istoryata kay City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan, ang isa ka question, di kun hindi malabot, talimbawa, kundi ang target is 500 individuals, no? I mean 5,000 individuals ang Bacolod City. Now, question di kun hindi halimbawa malabot ang target. Karon nga adlaw, nano ini, may extension kay, kundi ang plano nga ang mga nagabulig sa swab testing, halin sa CHO kagalin man sa Provincial Health Office, nagabuligay ni sila mo, no? Nagapatigayon ini sang ang term gani gadagyaw, no? Ang iya sang PHO nagbulig, nagligad diri sa aton ang pisa paghapon kag tubtob karon nga adlaw. Now, yung pag-insendi kuya ang buwas nga schedule, ang taga CHO naman sa Bacolod magabulig naman ni sa mga taga PHO. Ti mga syudad naman kag banwa outside Bacolod ang schedule nila. Action Hotline. Pero kumo nga dalag ko ini dalag ko ini ang mga barangay subong, ga-expect kita nga ti malabot ini ho ang nabilin pa nga numero, no? Iatag ko karon sa inyo kung pila ging eksakto sila sa natapos niya kahapon. Online sa hotline. Online sa hotline. Pero isa sang mga schedule nga barangay ang lugar mismo sa aton liga ng mga barangay president, Councilor Lady Grace Gonzales Palen. Ma'am, Councilor, how are you? May nga agad o imo barangay schedule man subong? Good morning, Action Art. Good morning sa tanan sa Action Radio Bacolod. Salamat Yes, gid sa time, Councilor, ha? Kabalugi ko, medyo sako kada kay lugar mo mismo ang may swab testing subong aga. Pero by the way, Yes. overall kahapon, no, kundi sa mga nauna nga barangay nga schedule, why man singi palabot nga concern ang mga tao da sa imo, mga kaupod mo nga ara sa liga sa kahapon nga schedule? Okay, so ang yesterday na schedule, ang mga mostly na comment sa mga kapitan is may difficulty sa campaign, no? Campaign sa pag-swab. Kaya damo, ito pumuluyo na hindi gusto magpa-swab. Uy, So, sus. tanan na strategies ang ginaupra, but hindi na ma-reach ang target per barangay, but we exerted too much effort for this action. Okay. Pero may ara ma'am posibilidad, like in your case na sa barangay mo, nga kapin pagid kon nalista o kung natumod sang contact tracer, ano naman, ginakuan gid sila, ginaobligar gid sila, nga magkadto sumong sa venue, agon magpakuha sang swab test? Sa contact tracing ka, dapat gina-obligar sa gitna, no? Especially first level na contact tracing kita. So, ang aton na is kung balay Okay. Aha. Ma'am, nagakautod ang naga-chopping signal mo? Balikin lang si Councilor Becky, nagkakautod. Now, ang problema kahapon sa mga barangay, amo ning kuan mo, amo ning kinalain, kabalo ka may tawo yung kaisa, nga bisan may mga sintomas pa, kag nakabatyag babalas ang pila ka mas symptoms sining COVID-19, nagapakatig ang iban mo. Mas ginapili nila nga mag-self-medication, silang nilang gabulong. Councilor, sorry gid na utod ang aton linya, ma'am. Yes, so Action Art, Okay. for those na may contact tracing o kung close contact, gina-prefer especially kung field of area, ang gina-recommend ng City Health is i-mobile swab sila, no? So, after di karon, maproceed sa mobile swabbing ang aton ng mga medtechs Okay. for those na may contact trace. Kapin pang inang na-sealed off, inang mga lugar nga ara na subong sila nagka-home quarantine, mandatory nga dras lang ni matiner, kung way paginman ni sila, no, nga kung way paginman ni sila maswab, ti karon ang mobile naton nga kuan ni mobile swab, amo ni makadto sa ila to para hindi na sila ma-expose magadto sa mga eskwelahan.
Yes, correct, Action Art. No? Ang isa ko option is kung jutay nilang ang tawo, per family schedule ta sila. Just like sang ginasugat sa barangay, Okay. nga to ng driver, then ginasugat ta sila per family. Bali gina-providean sa barangay sa service. Yes, Action Art. Okay, kabudlay sa mga daan, kay way man nagbiyahe ang mga dipasay nga salakyan, kay way ba sila pasayro nga puluton mo? Yes, ang iba na barangay ng Arkila sa Lakyan para manggilong sugat sa ato ng mga mapaswab. Dira sa barangay Ito, Takuling, hanggang mga ma'am, pila ang gina-target nyo da nga mapaidalom sa swab test today? Okay, ang ato na gina-target is 400 more or less, Action Art. So we will Okay. try our best. Aha. Ang nagpa-register is mga 300 but they expect it a walk-in for today. Okay. So hopefully, makakadto sila for swabbing. Finally, before pa man mag-abot kay hasta pa man ni karon sa udto, anong panawagan mo kag appeal mo dira sa mga pumuluyo sa barangay Takuling? Okay, so ang appeal sa especially sa pumuluyo sa barangay Takuling, no, kag sa iban man na barangays, no. So ang ato na mass testing is important gid ni, especially kung ang mga pregnant ginusubong Action Art hindi kag batunon sa laying-in kung wala swab test. Ang ato na mga close contact kung wala ka na identify as close contact kung nabalaan mo na close contact kita ka, so important gid na magpa-swab test ka kag ang those exposed in public, ang mga transport group tatani, ang ato ng mga vendors, ang ato ng mga frontliners, no, ginabigar tambihert sa barangay Tanod kay exposed. So this is an early detection, hindi ka nakagulton na maglain naton matsyag ang magpapagpatest sa, so mahulat kita 2 to 3 days na result, iniya wala kita may ginabatsyag. So this is our time na para save naman nato na self kag ang ato na family. Okay. So kahapon okay minyaway man siya nagapinasaway na nga mga residente mo, no? Sa hapon, although may minimal Action Art, may wala iyan sunod face mask, may kami nagpa-birthday pa kagapon. Ay, sus! But yung birthday ni mga pangayaw pa, no. So appeal ta lang sundon ta gid ang health protocols ng ang ato na frontliners, ang ato na doctors, ang ato na nurses, we're running out of them. So kung ang isa tato nakapagwa na wala kita face mask, it might be ang ato na isa ka nurse, ako na ato na doctor affected with that. So maluwi na sa ato na frontliners. Ma'am, update lang ko ay, if you may, sa status, mga barangay officials naton, particular na barangay captains, why na siyang nagdugang sa listahan nga nakuhaan siyang swab test kag may result kag ginpagwa, kag anong status sa itong mga kapitan, mga nag-positive, kumusta sila? Okay, so ang ato na so far ang wala pa barangay officials kagabal, hopefully wala na barangay officials na matested positive, no. So ang aton lang ang Sikap Rosini, pag Sikap Imelda Banguanga, no, Okay. barangay 2 continuously equate na sila, although stable na ang ilan ng mga vital signs, ang oxygen level nag-increase na, but still they need our prayer and support, no? Ang prayer gid. So they're still fighting kag we are praying positively sa liga ng mga barangay kag ang of course ang isang barangayan nila kag people of Bacolod that they will survive sa ilan na kabudlayan sa subong na time. Sige. On that note, salamat gid sa tiyempo kag good morning, Councilor Lady Liz Gonzales Palen. Salamat. Thank you, Action Art. Thank you. Action Hotline. Tiyan mo ni ang Liga ng mga Barangay President sa Sudad sa Bacolod. At least ang pinaka-latest nga report, ang kapitan bala no, sa Barangay 2, ka Barangay 5 Airport, stable na ang kondisyon, pero kinanglanon pa na nila gyapon, no? Nga magpabulong, kinanglanon nila gyapon ang aton pagpangamuyo. Ngayon sila ang makarecover fully sa sining ginatawag COVID-19. Action Hotline. Kaya mo na, no, ang mga latest subong, si Kap Banguanga, mo yung pinaka-latest na nag-positive, tiara pa sa ospital. Ang iban itong ginkuhaan nga magkapitan, at least nag-negative sila. No? Mo na ang
report from Liga ng mga Barangay President, Councilor Lady Grace Gonzales, Palin. Action Hotline. Di mga 400 ang target sa Takuling. Galing kayang pamangkot na ang insagig galing nga ginalantaw nga problema sa mga barangay kapitan. Kahit mga tao, yabisan na no mga pag-inganyo nga kung may ara ikaw sa ginabatyag nga sintomas, magpa-swab test ka, galing di mo bala makwan, hindi mo bala madula ang katahap sa publiko, makon mo kung makadto ka doon na sa Bivinyo, ang pamangkot na, makadto ka na to, kung may sintoma kaginman, matililipon ka mo to, duwa man akbagay mo, no? Either gaway kagiman COVID, nga pwede ka matapikan dito sa lugar sa Vinyo, nga dito may mass testing, or ikaw man, kung pwede ka man matapikan or pwede ikaw nga kung ikaw yung may COVID-19, makatapik ka dra sa imo sini nga mangin kaupo dito sa Vinyo. Action Hotline. Kamay pa malabot ni pagbalik tabla karon, nano ang mga assessment ni, nano mga matabo kay tiyang pamangkot kung buwas ko nara na sa outside Bacolod, sa province ng schedule, ang restriction diri sa aton, like for example, mga merkado ta magapabili ng sirado ni, tapuson tagid astas Lunes kadlaw ni. O ina karon ang aton balikan. Action Hotline. 2006 Golden Dove Award for Best Public Affairs Program for Radio. Nga hindi ko mabisita si Lola para may...
na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sabisan anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunyon kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsag anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:47 na. May nagapamangkot diri siling nga ginabawalan subong magbaligya manok kag isda. Ang backup sang mansilingan, gapang sita kagapon, mangkot lang ko tani kung nadala na sa EO sang mayor. Tikon
nagalibod kaya sa manok kag isda hindi gid pwede nga maggwa kay na magdala kay tricycle magdala kalibod karon hindi niya pwede. Pero ang mga nagabaligya nga inang pareho sa mga grocery department tiara okay man na sila bukas sila actually pwede kakabakal. Action Hotline. Galing nga mo na ang problema kay kumo may advisory ang gobyerno nga ginabawalan anay ang pagwa no sang tawo nga pag-expose sabi nga dabo ang nagalinagaw ti limitado man ang tiempo mo o limitado man ang paggagiho mo nga magwa ka. Action Hotline. Amo nang rason kung nga ang jutay subong makita naton sa dalanon nga nagalagaw. No, hindi gid pwede mo. Action Hotline. Kagang mga essential workers, diretso man niya sa trabaho nila dito sila makadto gilayon. Ayos. O good morning kay JR Pabalinas Panagiton. Sila nga good morning. Watching from Irorico. Shout out Jeneline Tia Pabalinas sa Valladolid. Gamonitor siya. Si Leo Tinusan. Good morning. Thank you man. Nestor F. Kanha. Sila nga good morning sa Barangay Robles na Castellana kami. Amon di standby man lang kami, gabaligya kami bugas, ginpasira kami. Ay, gali. Sa dini sa handumanan, sige sa ila store ko nung gali, way galibod. I-check tabi na, ano naman, nga pating sa store, hindi pwede. Sige kay ginsaway man kuno o pati kabaligya bugas ang dumanan to nalo na sa Tianggi na ay perte. Action Hotline. Action Art, good morning. Kinanlano namon ko na para magka-travel kami Carlota, kami Bacolod now kag kung mag-abot kami to i-quarantine kami si JJ ni gali isang barangay 9. Action Hotline. Why ko kabalo kung anong sila Carlota na pero sa Kabankalan na kinanglan may City Health Office kuan ka mo nga panugot bala or certification kag most likely quarantine kay kunalin ka sa mga barangay kapin pagid kon may positive case bla pero hindi na yun sa why pa na why ko na ginabal nga mo ginakayang nakaluta pa man kuton tay kun ano na to yung ila status. Online sa hotline. Joining us this morning is the IATF chairman of Bacolod City. Kay tigapon at least natigayon ang first day kag daw mayo ang resulta, no? At least damo-damo ang nagpaswab. Hopefully malabot ni ang target nga 5,000 today. We have Vice Mayor Elcid Familiaran on the line. Vice, morning. Ngayong aga Action Art, ngayong aga din sa ating pagkulamasi. Yes, kumusta kahapon sir? Pila gid ang final list nga nabaton mo man ang suma total from Friday nga ginpatigayon naton nga pag swab, no? Kag that includes sa itong nagligan nga adlaw mga pila na subong total sir? 2,724 Action Art. Okay. 2 days na panaton operation. Oho. So, ang lalabuton naton subong, mga more or less, mga 2,300. Yes, Action Art. Nagkabay pa malabutan na. Okay. Now, dalag ko man so pare, nga mga barangay nagkalabilin subong kag schedule, hopefully malabotin ang target. Yes, Action Art, kabay pa. Aha. Vice, by the way, ma-check lang ko ay, kundi may karon na possibly sa hapon, may ara ka mo naman evaluation nga himuon, but may mga conference ka mo ginhimo kapon, ano sir ang mga plano sini, kay damo ko pa mangkot, abiti ano ning restriction until 31 gini? Well, si Mayor yan nag-decide na Action Art. Kami datag na lang sa input lamang. So, base karon kapon, may evaluation siya. And wala ko kabalo kung untapo niya kung si Dion. Okay. But sa inyo, maghalin man ang recommendation? Partly Action Art.
Sa inyo, mahatag lang mo yung recommendation, it depends upon the mayor kung ano ang pag-akto niya. Yes, naman yung action siya, ito yan, di ba? Siya is yung executive order. Okay. Oo. Aha. Ang isa kamayo, subong kay kung kahapon, daw mo nga jeep ang nagabiyahe, pa subong doon nagjutay na gid lang at least nakabatyag man guro mga driver nga ang tao nag-cooperate man kagdaway man naglalagaw blabais. Well, kung lang tawon mo ang pagtuon sa mga eksperto, kung wala movement yung tao, dako na mabulig yung makontrolar ang paglaptas ng balatian. So, ang pag-cooperal action arts ng tao, maskin duwa lang kadlaw, na-control mo ng paglapta. Okay. Kaya kung naman siya makuntige, Diyos ang tao, ang positive, sige sa tiyog, damo sa latnan. So, para sa ako, kadalagaan na ka-victory na ni sa syudad, sa atong tanan, at least sa duwa kadlaw, minimize nato ng pag-gatnanay action art. Okay. Ang isa pagkapon, ang press release man from Office of the City Mayor, at least may mga PPE, may mga bulong, antibacterial nga ginpadala diri sa Bacolod, may mga nag-alabot naman nga AFP balang nga mga medical team, kag do may ara pagid taga DOH, siling ko dako gini mabulig kuning kaso nga operate naman ang team nga padala ni President Duterte pagi kay Secretary si Mato, most likely next week kiniguro Vice, no? Well, ang mga PPEs na iya, mga reagents, mga materials, hindi na sila sabat action art sa kalatian o sa virus. Eh, basin tao, wala mang kalma ba niya, nagalit mga PPE sa mga bulong. Kuan na iya. Protection. Protection na. Ang solusyon niya sa paglaptas ng kagaw, ang pagpaimunong sa tao. Or mapa-swab ka para temprano mabalaan na latnan ka or wala. Para ma-isolate ka. Okay. I see. Now, ari may nanawag bala kay gusto ya klarohon, siling yati buwas, kumo kundi way makita ya quarantine pass mo nga maglabay. Since yung ginabawalan, kag way pa man desisyon kung bala i-left na ini buwas, ang pamangkot niya private individual siya, mabakal sa kunutan ni pagkaon buwas, kung hindi ni ma-lift, kag wise decision na mayor, buwas hindi ba siya gyapon pwede magwabay sa ino? Well, depende. Hindi ko kasabat sa pamangkot siya kung malit o hindi. Eh kung hindi malit, hindi ka mabakal pagkaon kay sarado man sa merkado. Huwag ka man baklan. Ang imo baklan ng layas, tupadbalay mo. Kung may kanggid ang magabre. Ito yung lakonta ang desisyon ni Mayor para buwasa. Okay. Pero ang Tianggi, pwede nislakbuha pa. Kaya dito kuno saan dumanan, reklamo to, nga wala iya nagkwan, wala kuno ginatugutan itong mga nagabaligya bugas nga magbukas? Yes, kaya basta public market, yung sirata action art, iyan iya ka gobyerno. So, dalanan na dang iya ang barangay. Okay. Although nga maskin essential ang imo ginanegosyo, kung mo iyan nga ka gobyerno, kaya ang gobyerno may mando, masirahan ang merkado, na iyas ang gobyerno, mapati ka. Dalada ang mga Tianggi, kang iban do ay basi kangop nila, in mga interpretasyon nila, muning iban nga nagbukas, kag sang ginsaway sa pulis, tingala silang ginsaway sila. Yes, action art, kay total lockdown ka mo. Ang kooperasyon mo lang nga ginayos, ha? So anyway, ginalaw man naton nga matapos ini kang malabot na ginang target, parang may baluan naton, okay, within 24 to 48 hours to mga ambal ni ligad ni provincial consultant
nga sige former Congressman Albi Benitez, hopefully wise ang sablag na sa mga result nga ipagwa sang ining mga laboratorio. Hopefully, action art na wa isang nagasig ang result. Kaya ang akon pag intindi yesterday, ang silay lang yung nabaton mo. Ang iban hindi magbaton kay may pabayron nila kung padala to sila. Okay. So finally, basi may ara ka appeal liwat no sa public kay tiluwas sa mga atong ginatagan sa form basi may magingagaw pasubong sa mga testing center or venue nga waya ma-include bla sir ang ang barangay lang tapos ng hapon kag mag-decide nga subong magkadto dira sa mga venue, okay lang sila nga magkadto para magpaswab? Yes, kung tawhay man lang action art, for me, pwede good. No, kaya wala man na limit eh. Especially in may ginabasyag bala. Pwede di ba sila paswab? Dilamat, nakitlawas, pangkaso, pwede dito sila sunod. Sige. On that note, Vice, salamat kid. Good morning. Mayong agad. Action Hotline. Alas 8:59 na, hopefully, may baluan tani kung ano ang desisyon sang mayor. Karon siguro, basi kung dapat no temprano pa, no kuning kaso giman. Halimbawa, malabot ang target, nga 5,000, daso na nung plano, sinikay ti kon sundon, ang schedule ya until August 31 mo. No, nga may ara restriction. Tiduro na nagareklamo, kabalo ka, ang iban, bisan buksan mo gani nito, ang mga merkado, ay maninog bakal, o kapin pa mga driver, gapos nga na mo. Ang isa, 2, 3, 4, kadlaw ni hindi ni lahog sa mga remedyo general, nga may kakidla income, kapin pagid kon hand-to-mouth combat kay mo ya. Inablang imo kaunon sa udto, pangitaon mo pa subong, hindi mo ni dali-dali mahimo nga masiling katiway kay mo nagprepara nagligan nga adlaw. Kabalo ka nagin may mga announcement, may mga plano mo ni way ka nagprepara ti galing nagdepende lang ni sila mo. Nagadepende lang ni sila sa ila income daily basis lang inang paninguha kada pangabudlay ka para may inugbakal ka sa ginanglanon mo. O ti hindi niya stable nga sa isang obra nga may utangan o kung may hulaman ka dira. Para sa gapaisol sa lakyan, din kaabi na iya mangita hulaman, nga balumod, sige lang, pagtapos sa lockdown bayaran ko lang. Duwas ko sa inyo na komunidad, kung may kilala ka tag-iyas ang tiyanggi, siling mo kung magtulot tawhay bayaran talang Amo nang rason, galing agin pang saway ng iban, nga nagabukas, kay ti ang mga merkado, gani, na kuan man mo, temporaryo man nga magkuan, nga sira, lockdown, no, 3 ka nagko mga merkado. Ang question, pag di ambot ang mga nagabaligya sa merkado, kung nag-obligar ni sila nga magpa-swab test, abin nyo, kung ako palang tawon, ini mga nagabaligya sa merkado, perti ka risgo ni isang trabaho nila. Hamakon mo karadlaw, lain yung customer gagadto sa imo. Hindi mo man namahambal nga safe ina tanan ang nagakadto da. May kung makita mo na, kag may ara na indicator kabi sa imo tiyanggi, ya? O sa imo sininga tapangko nga pagpalapit sa manong bakal. Simo dali lang, distansya gamay, kino nagapulang imo agtang, ti way gigadaan, way gidya mo, sa mga indicator ka makita, unless siguro doon nagaubo-ubo siya. Ati, sige, ingagawa si Atty. Bayatan, kung i-check ta niya, kay gusto tayo baluon niyo kung anong matabo sini kay damo ginabing conforme gid ako na daya sa punto mo open bala ang mga ano taman. Sige i-check ta lang na karon si kuano, i-check ta lang na karon ang mga mensahe nga nagsululod diri. Si Pari Bibing Piruno da may ngaga kag sa Binalbagan PNP ga monitor sila si Ihado kubod ako na damo na ginutang ko sa imo Ihado ba? Dason ta lang nagtingbo na. Morning. Amo man di sa Magalyon,
kung halin ka sa Bacolod nga hindi ka puli 24 hours, i-quarantine ka man, magpuli ka, siling ni may anpalmitan, ati hindi ta na mabasol ang LGU. Action Hotline! Di na lang ta magkaon sini. Aga pa mangkot sila. Tigaling kiway pa desisyon na. Pero ibaloon tabla. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning is our City Legal Officer sa Bacolod, Attorney Joselito Bayatan. Attorney, good morning. Action Art, tayo po on the line sa Action Hotline. Good morning, Action Art. Good morning sa aton nga tagpalamati. Salamat kisa time naninghuwag ko matawag si Imo Blaki kadamo halin pa kaina sa nagapalamangkot siling lati sir ano ni hasta August 31 ni ang restriction nyaway na kami ni magusto man na namon maguluwa magbakal tani nya no movement restriction ni matapos na ba karon sa gabi kag buwas makagwa na kami sir may mga update kita sini. Ang aton subong mass testing program, I think we are now in the stage of concluding it and consolidating the reports, no? Ang aton chairman sa IATF naton, si Vice Mayor Elcid, kag si Mayor Bing, I think they are so busy now. They are busy now collating na no? In fact, ginamonitor. And hopefully, basi by late afternoon, kag kunara na malangtanan, ma-distract liwat ang ATF, kag ang emergency committee, to help the reassessment and basi may lifting na ta. So dako possibility, kung malabot gin man ang 5,000 ga target sang city, dako ang posibilidad nga buwas, basi mag-decide ang mayor nga i-lift ang iya executive order. We are also in a hearing nga matapos ni ang programa parang anyway ang atong purpose lang is to get the objective of the program. So once we reach the proper target na, then we will do the lifting. Okay. Matapos ni ang no movement and time out naton nga policy minuan sa inyong program. Galing kay inaya within Bacolod lang, no? Kay basing iban bala, halimbawa butang ta karon may lifting ini sa no movement restriction, kag iban niya mas niya tay mapalagaw naman ta si iban nga lugar, oy hindi anay kay ang mga out of towns nga cities and municipalities nga dara diri sa first phase, sini nga program ya buwas pa sila maumpisa bala. Ang preparation actually it's a 4-day program. Okay. So ang iba nagdamban nga ma-prepare sila and then they will do the testing. Depende kung ano ang ilang mechanism sa ilang pag-apply, but Bacolod City we were able to do the synchronization of the plotting of the sectors at the same time gihodayon, no? Ang aton diri may timpang butang naton kitungod niya si Mayor Bing nag-create sa daan sa mga committee sa may experience na sa ining nga mga hilikoton May ara na ta committee on OFW, may committee na ta on LSI, may committee kita on APORS, may committee kita sa economic action and recovery. Okay. So ini sila ng mga committees, may mga experiences na sila kung anong mga areas na critical, anong areas na more or less hindi affected. So pagdamdal na mobilize na yon with these committees, hapos na lang na yon, masynchronize na ang aton swabbing and at the same time ang pag-identify sa mga areas, especially sa mga sectoral group. So in fact, sa Thursday, as soon as we have the initial records na, may nasugda na ganit, no? May nasugda na kita idani nga mga grupo kag mga sectoral areas. Okay. Now, ti damo galing kabalo ka kung kaisa damo maalam sa sining tiempo blas ang pandemic nga ara tanan gid sa balay. Ti damo man yang question mo sa nila ti, why man to ma-approve sa national IATF to nga ginasigi gini kag
nga man nagpagawa gid executive order tigaling may poder man na ang LGU for me akong personal ang paglantaw para sa welfare sa tao. I think ang LGU pwede makahimo sina attorney. Yes, sa ato ng pag-explicar sini, as we repeatedly do the explanation, mga tatlo sini ka tinutuyo ang program, ang tatlo bila ka main elements, no? Tatlo ka mayor nga elemento. First, we have the program. We have the program of mass testing tungod arin ta subong sa period nga nag-spike si COVID-19. Which nagpasaka siya. Kag pilit kami iya magpadaog sa iya, no? Okay. Ato gineta pa to as much as possible. So kadamo nakita sa ginpang implementar man nga suno sa National ATF kag kung natong tanawon ano gid ba na ang aton man di sa local nga ang ngayan gid. So here comes the mass testing para ma-target din naton ang kundi inisipon nagapanago kundi hindi siya ang concentrated nga lugar. So yes, sir. We try it, no? So number 2, ang issue sini nga no movement may for a time out. Tigil na ni sa tao nga mga lockdown di mo na, no? But the purpose here is parang maging efficient ang aton nga pag-identify kag pag-access sa ini nga mga groups. Pag number 3, ilang ang bali lang nga wala man to gin-approve sa National ATF. Well, that is a very legalistic point of view. Well, we will take this opportunity nga i-explain nato, no? Nang nagkadto kita sa National ATF because according sa local government code, the national government has the supervisory power over the LGUs against the law. Okay. So there is always the element of seeking or letting them know, asking permission or in whatever way, no? Sa kabalon, sila ang amay-amay sang LGU diri sa law. Okay. But at the same time, the same local government code says nga ang LGU may autonomy. May local power siya and it can even exercise it provided it is for the welfare of the people in relation to Section 16 sang local government code. Okay. Now, amo ning mga bagay nga aton sumong gina-implement. So, this is for the welfare of the people, ang aton nga mass testing para mapalaan. Kung once ma-identify na, makalay down kita sa strategy, mga tactical approach, nga matapla ito ni si COVID-19, hindi na ni manglagay pa sa kaang iyang pang-igo sa pumuluyo. Okay. So, ang aton nga pagsulat sa kay IATF, it means so many things, no? It could be asking permission or it could be also letting them know nga may amo kami diri sa mga programa. So kung ang mama sa bata lang dira, kung makita nila nga hindi na nami, it's a simple no, hapos na disidihan, mamba na sila nga hindi ko pagpadayon na. But because nga this is good for the welfare of the people, then it could be a message na pwede na sigihan nyo kayo may local autonomy pa mo. Okay. Sige. That is for the welfare of the people. Aha. So, but ang atong punto di action art is ang hindi tapos nalipatan para niya sa pumuluyo sa kayuhan naton tanan. Aha. Attorney, sorry gid no kay do limitado gid ang time ko pero anyway base sa iba na mga program maka-update kami karon kabantayan namon ini until this afternoon kung ano matabo sa target and then ang mga desisyon in the coming hours ang aton sining alkalde. Salamat gid attorney sa time magin-share karon aga. Okay. Salamat gid. God bless us all. Thank you. City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan ulatong tani kung ano ang mga desisyon karon may mga recommendation man ginahulat gikan sa Interagency Task Force. Malabwas magapadayon pa ina ang bantayan ta within hasta karon sa gabi kung bala i-lift na ni ang no movement restriction. Tikon i-lift ini
At least mo na ng chance nyo makagawa dira. Kag kung mag-lift ina, may posibilidad man nga magabukas sa merkado, umpisa buwas nga adlaw. Kay Serbong de la Paz, kay nang Jean Pabilio, Michelle Ongco Valdez, Ricky Malala, Ami Labuson Tayhupon, ang aton si sister-in-law, thank you sa inyo pag-monitor. Araman nga tutok karon nga aga, si paring Raymond Alarcon Sagal Jr., morning sa madalagan kay Jerry Lorelia Plaridel Sadaya, Ramonito Sadaya, kag Abdol Sadaya, thank you sa inyo sininga pagpamati. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ini nga pahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaluan sang World Health Organization, Department of Health kag Action Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ini nga pahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaluan sang World Health Organization, Department of Health kag Action Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ini nga pahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaluan sang World Health Organization, Department of Health kag Action Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito,
tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sa Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ng Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ng Coronavirus Disease 2019 o kung Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 9:19. This time check is brought to you by Hotline. Kay Sherilyn Oro Javier, good morning. Thank you for listening. Kay Sir Delis dira sa Station 6, no, kag mga personnel sa Police Station number 6. Sa tanan nga mga police station sa para hindi magkamo kuan bala magsabit sa taga Station 6. Good morning sa inyo damo ta listeners nga mga PNP. Action Hotline. Artisap ya dapat subunggid. SAP ang damo vlog reklamo gyapon na to nag-process sa NTC iban kuno ay pakabaton. Action Hotline. Sige. Ay, Aksonil, marway tagali ma-check i-check ko nagbi karon naka-travel na tong mga kuan bala, mga badyaw. Nakalakat na to sila. Why na di sila kitaan sa Bacolod, no? Naligad to mo. Masugata mo pertito iya, no mga badyaw tingin pang tipon to mo. Ambot ko naka-travel na to sila. Nakapauli na guro to sa lugar nila. Ay, i-check na nabi karon sa DSSD. Action Hotline. Ayos, thank you, Gid, no, sa mga nagapadala sang mensahe. Sir Ideltan, morning. Lilibeth Ninia. No, Lilibeth Ninia, may nga gada. Mayo lang nga pag-monitor karon nga aga. No, thank you, Gid, ha. Oy, happy birthday gali kay Manang Lea May Iskultura. Ngaton sini pakaisa nagahiwat sa iya birthday karon nga daw. Happy birthday sa imo Manang, no, kay Tio Lando dira Iskultura sa Isabela may agaman. Action Hotline. May agaman kag happy birthday sa kay Nini Rosan Ilomba Tayhupon, no. Birthday yaman subong tinay ano dang preparasyon ta. Action Hotline. Sige, ang aton lang panumdum sa inyo sa tion subong nga tiari kita sa pandemya sa gihapon ang kinanglanon ta pagpapakod gid sang immune system. Amo ning
recommend naton sa inyo. Personally, ako nagagamit sa nga produkto, kag na-recommend na sa inyo para kamo mabuligan man. Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tinga Combination. Ang kinalain sa Dr. Alfred sa amon ay tayhupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. This Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon